Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod liwat gin paidalom sa Modified General Community Quarantine tubtub sa Enero 31. LGU sang Bacolod nag-umpisa na sa pagpangita sang lugar nga himuon bilang vaccination center. Sa mga balita nasyonal, Sara Duterte nanguna sa Pulse Asia Survey para sa 2022 presidential elections. Operasyon sa otoridad sa Panay nga nagresulta sa 8 ang patay ginkondenar sa pila ka miyembro sang Makabayan Blog. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog nga bahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 1 tuig 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang atong mga balita lokal pagkatapos lamang sa Dapat nga binigyan energy action boy. Bisan rikta halin kagabi nga Happy New Year ni hasta subong Happy New Year. Perfect. Wala wala ko na no na paos. Good morning. Ang imo nga mapahula ka? Ang outfit subong daw ano ka daw si Wang Yi. Wang talaka ba?
Wangi. Chinese ang dating Yeah. Hindi maganda. Basta may Hindi mga maganda. gold dapat. May mga, Amo na kambal? actually, masuksok subukan mo ni Color of the Year na siya. Ang ano? Yellow. Yellow. Ka Color gray. Gray. Yellow and gray is the color of the year. So, Really? di wala man may madula kung pati yun naton, Action Boy. Correct, It might bring us luck or ano mga fortunes sa life. Fortunes sa life. Pero ti amo na Action Boy, kanami no kadasig lang sang do kagapon December 31 pa lang 2020 subong 2021 na. 2020 pa. Oo, subong 2021 na. Wow, amazing. Lapit na lang. Pagid nga panuwag sinigaling imo nga arito so na Basaha? ano na sa man ka Basaha? hindi ko kakita mayo. Basta isuli. Suli guro. Asahan mo ng tsakto na. Tsakto. Si SE XY. XY sexy. Yeah! Look! Sexy gilit no. Diba? Bongga. Tingi yada ni kuan ni Sino? One Bull. Yes! Maninay, man bagabi ko may ilawag ka nga wala ka hatag. Charot lang. Basta may ilawag ka gina sikway ko na. Charot lang! Charot lang. Kasi makabati siya wala. Gali ka. Yan, bali, action dorol na, no? Maninoy. Maninoy. Sige na lang, Amo gina-action boy, ang boy natin. Gutawan, bulgal yuari di siya, Maninoy. Kamusta ka dira? Size 6 ko, Charot. Yes, good morning na of course, Sir Alex Monteza, Rodelia Catherine Dulay Alunan. Good morning. Happy New Year. Hambal ni Sir Alex Montesa na maninga 2021 man baha gani kasubo Action Boy. Subo gani kay perting baha subo sa pila ka partes ng Negros Occidental. In fact iba naton nga mga ka-action kahapon halang kagabi nag-evacuate na sa ilang mga lugar. Actually Northern Negros gidang reported Action Boy. Masubo-subo no. Kaluoy sa ila. Sige lang nung na kay amo na start git of the year lain sitwasyon sa aton na pila ka mga ka-action no. Kabay pa mo lang ni ma-stop na ni Action Boy. Umasi amo ni sa kuno ang kuan mo ang ano po na tubo tubong na tawag nila the first 12 days bala sang January. Oo. Amo na kuno mag-determine kuno sang weather kada bulan. Ay. So ang 1 amo nang January, 2 is February, 3 is March. Kuno na kuno weather sa amo nang inadlaw mo na mga weather of the month. Okay. Sige, anong tabi? Try Tubong tabi. ina siya nga panawag. I-try tabi Action Boy nga Obserbahan mo Obserbahan Subong ta. ulan tanong tabi sa Pebrero kung sa Enero, Enero mo ni. Oo, so balibuas. Balibuas siya February, oo. Grabe no, pero siya nga tawag lang ka tubong. Try ta na be, tanawon ta. Grabe, gidi Action Boy. Hindi ilahog-lahog nga baha mo ang main road, Action Boy. Taga lambot na lapaw tuhod ang tubig. Sa mga kapurukan, Action Boy, lumapaw na stawo ang tubig baha. Hindi, wala sa Action Boy, wala ka prepare. Kaya nag-prepare sila para sa medianoche. Tis, wala sila ka-prepare nga ma-evacuate sila. May mga kilala ko kag personal friend ko, Action Boy, wala may nasalbar nga mga kagamitan. Kasi may magdaom nga. Nagbaha niya nga wala man niya bagyo Action Boy. Amo na bala galing kay ti ulan na gid siya no, LPA, ulan na gid siya tapos may hangin nga dala, hindi sa bagyo no. May LPA lang. Parehas man to Action Boy mali Sir Danny Salomante nagabaha man dito sa Dallas, Texas. Okay. Grabe. Kaluoy, sige lang. Kung di rin natin yung baha, pero di na natin mga comment na yun. Grabe, sige lang sige, okay. Anyway, happy birthday, Anay, sa kay suon mo, Josh Gallo. Happy birthday! Miski wala pa ta nag-meet, suon na taya. Subong na mo, 111 o 010101 na siya mo. Subong Wow. na tao sa January 1, 2001. 2001. Wow. Happy birthday, Josh! Karoon nga now, January 1, no? Sige. Perfect. Good morning kay Imelda Hongo, Alex Montesa, of course. Sa kay Happy New Year sa inyo ha. Kay Rodelia Catherine Dulay Alunan, Happy New Year man. Di natataman. Lore May Garcia, Erwin Gonzalez, good morning and Happy New Year. Sa kay R.R. Montua Rehinio, bag-o nga yugto sa aton kabuhi sugudan ang 365 kaupod sa gihapon na Aksyon Radio. Sa aton tanan numero 1, ang istasyon
nga hindi mauli sa balita kag aksyon. Happy New Year ARB kag good morning. Sige. Alin ko sa tatlo ka ka-addict man kagawad arin niyo. Alin sa tao nga addict gid sa inyo gali. Klaruwab lang. Alin sa tao gali nga addict gid sa inyo RR Rehinyo. Kagawad RR Rehinyo. Sige. Stand by kita na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:18, detalya na sa mga balita lokal. Nag-issue si Mayor Evilio Linar Diaz sa Executive Order No. 84 nga nagapalawig sa Modified General Community Quarantine sa siyudad sa Bacolod umpisa Enero 1 tubtob 31. Nasaan sa Executive Order nga sang Disyembre 28, ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga Bacolod ang lakip sa mga LGUs nga ipaidalom sa MGCQ sa Enero 2021. Sa among Executive Order, nasaad nga mga nalakip sa vulnerable sectors ang magpabilin sa balay, lakip na ang 15 anyos padalom kag 65 anyos pasaka, may immunodeficiency, comorbidity kag nagabusong. Ang curfew ay patuma naman sa Bacolod umpisa alas 11 sang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Ang pagbakal sa makaulubong ng limnon ang inatugutan lamang umpisa alas 12 sang udto, tubtob alas 6 sang gabi, kag kung mag-inom na sa mga pribado lamang nga lugar. Ang syudad sa Bacolod ang may mas manubo sa isa kagatos ka active nga COVID-19 cases. Ginumpisa naman ni Councilor Renisito Numero ang pagpangita sang lugar nga pagagamiton sang syudad bilang vaccination center sa palabuton. Sunod kay Numero, ini nga responsibilidad ang mismo gintugyan sa iya ni Mayor Evilio Linar Diaz sa meeting nga ilagin patigayon sa COVID Vaccination Council kun COVAC. Dugang pa ni Numero, iya rin sapol ang pamunuan sang DepEd angot sa among nga plano kag ini ang ginhatagan na sang inisyal nga pagpanugot. Sunod pa sa konsehal, ini nga lihok ang kabahin sang preparasyon nga ginahimo sang COVAC in kaso gid nga mayara na sang baklon nga vaccine ang national government kag ipanagtag sa tanan nga mga LGU sa bilog naman nga Pilipinas. Nag-coordinate ako doon sa ating mga teachers sa ating division superintendent. Nagpa-advance na ko na posible. Gamitin na natin yung tanan nga eskwelahan gani, hindi na selected schools because kung sila wala objection, paborgit sila, katama, two thumbs up sila. Si Bacolod City Councilor Renisito Numero. Samtang plano naman ni Councilor Renesito Numero nga magpatigayon sang meeting sa grupo sa mga negosyante lakip na sa pila ka mga pribado nga sektor sa siyudad sa Bacolod angot sa preparahan sa siyudad nga pagbakal sang vaccine para sa COVID-19. Suno sa kay Numero, limitado ang pondo sa siyudad para sa mga programa, gani kinanglanon sini ang suporta sa mga sektor. Plano man sa karon nga administrasyon nga mabakunahan ang bilog nga populasyon sa siyudad, apang ini may dako nga kabudlayan bisan pa nga dayunon sang gobyerno nasyonal ang plano sa pagbakal sang bakuna nga ginapaabot magkakomodar lamang sang katunga nga kadamuon sang populasyon sa bilog nga pungsod. Gani dako ang posibilidad nga limitado man ang bakuna nga sarang mabaton sang siyudad sang Bacolod. Padayo naman nga paghalong sa bagong nga strain nga coronavirus ang ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon. Sunod kay Lacson, hindi dapat kampante man nagrense bangod yara sa gihapon ng COVID-19 sa pagsulod man sang tuig 2021 kag posible nga mas mangin peligroso pa bangod sa bag-o nga strain nga ginapatihan mas makalalaton. Dugang pa sang gobernador, importante man ang kooperasyon sang tanan pagi naman sa pagsunod sang minimum health protocols. Ang report angot sa bag-o nga strain sang COVID-19 virus ang na-detect sa United Kingdom nga moong rason kung nga nagpatuman sang travel ban ng Pilipinas sa pila ka mga pungsod. Apang giklaro sang Research Institute for Tropical Medicine nga base sa ilang monitoring, wala pa sila sang bago nga strain nga nakit-an diri man sa Pilipinas. Ginanunsyo naman sang LGU sang siyudad sang bago nga COVID-19 free na ang ilang lugar. Sa Facebook post sang The City Bridge, Bago City Newsletter, ang barangay poblasyon ang pinakauli nga barangay nga nangin COVID-19 free sa Bago. Ang siyudad sa Bago ang may 366 nga total confirmed cases, 352 ang recoveries kag 14 ang patay.
Bangod sini nagsaka na sa 4 ka mga LGU sa Negros Occidental ang COVID-19 free. Una na sadto amo ang Don Salvador Benedicto, Pulupandaan kag Candoni. Sa iban pa nga balita lokal, nagsungka naman sa Police Station 7 ang driver sang Toyota Innova nga may plate number FAD 8747 nga responsable sa pagbunggo sa tricycle sa diin sakay ang isa ka engineering graduate nga si Prince Joaquin Relatos. Matapos ang 8 ka adlaw, nagsungka na sa kapulisan si Ian Roy Hucalia, 40 anyos, residente sa Barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod, paagi naman sa buligman sang otoridad. Kung nagligad nga Desyembre 30, alas 9:30 sang aga, nagsungka si Juliaca paagi kay Police Staff Master Sergeant Richard John Singh assigned sa Police Station 6 kag sang investigador sang kaso nga si Staff Sergeant Jessar Nepokpan. Madumduman Desyembre 22 pasado alas 9 sang gabi sang natabong aksidente nga pagbunggo kay Juliaca sa tricycle nga ginasakyan naman ni Relatos. Giningaga pa ini siya dala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Samtang porsigido kon desidido nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang napatay nga si Prince Joaquin Relatos sa aksidente nga nagluntad sa tong Disyembre 22, 2020. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Edna Relatos ang iloy ni Prince Relatos nga bisan pa nga personal niya nga kilala ang ining driver nga si Ian Roy Juliaca. Porsigido ini nga magpasaka gid sang kaso. Suno kay Edna, masakit sa iyang abahin bangod ginpalabot pa ni Juliaca sang 8 kadlaw antes nag-surrender. Sa ilang pagsugilanon, suno kay Edna, ginpahayag sa iyan ni Juliaca nga wala siya makahibalo nga nakabunggo na siya kag nakibot na lamang nga may damage ang iya sini nga salakyan. Nagpasalamat naman si Edna sa tanan nga nagbulig agon maangkon sa iya bata ang hustisya. Si Prince Joaquin ang natalana nga ilubong sa Enero 7, 2021. Sir, makasakatid kami sir kaso. Sir, kaling sa iya, kabalo kaya kung anong ikahamilis ng bata namon niya, palangga niya sang sanan. Pag naalam niya, tapos ako bilang picture ng engineer ng bata ko. Kapola na sila kung hindi picture po sa aming bata ko. Hindi ko pagkatabo, basi na buhay pa. Ang kabayan sa pahayag ni Edna Relatos ang iloy sa napatay sa aksidente nga si Prince Joaquin Relatos. Sa katapusan nga balita lokal, pilaso naman ang duha ka mga persona nga nagasakay sa motorsiklo matapos nga nagbungguan sa isa ka carry sa atubangan sa La Carlota City College, Guria Street, Barangay 3, Siyudad sa La Carlota, takna alas 7:40 kagabi, Desyembre 31. Ginkilala ang mga biktima nga sanday Juda Hadwadayan, driver sa motorsiklo kag ang backrider nga si Gilmar Sarasha, 20 anyos, parehas nga residente sa Hacienda Paz, Barangay Batuan, La Carlota. Ang driver sang carry ang ginkilala naman kay Romel Adol, legal ang edad, residente sang Barangay Santa Cruz, Banwa sang Morsha. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, hepe sa La Carlota PNP, nga ang duha ka mga salakyan na nagabiyahe sa magkatuway nga direksyon sang natabo ang aksidente. Nagapakita naman sa investigasyon nga nag-overtake ang carry kag nag-agaw sa linya sa motorsiklo nga mong ginhalinan sang aksidente. Ang biktima ang unang gindala sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital kag pagasayloho naman sa hospital diri sa siyudad sa Bacolod. Nagpalagyo naman ang driver sang carry pero nabili ng iya salakyan sa lugar kag padayon sa karon nga ginapangita sang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Kasa ato naman mga ka-actions. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. National sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Okay, sa liwat Happy New Year sa aton nga mga kaaksyon. Maulan nun, malain ang panahon sa iba naton nga lugar. Pero sa iba nga lugar ya daw gaulan man, pero daw wala isang pagbaha sa iba niya gabaha, no? Anyway, among na sitwasyon naton subong sa probinsya sang Negros Occidental, masubo sa pila ka mga kauturan naton nga sining panahon sang pagsaulog sang bagong tuig, nag-evacuate sila sa ila nga mga puloy-an, no? Si Aksyon Alvin natutusubong, no? Sa norte, Victorious na siya. Victorious. Sige. Good morning na liwat sa kay Christy Gulmatico Abaro. Baha ko no sila sir, gani man no. Mary Glenn Aratsa. Happy New Year sa imo. Sa kay Remia Garcia, Rems, Happy New Year man, and may you have a blessed New Year. A bountiful New Year, ha? Yellow Tito Boy kag orange Inday Eden. Siling ni RR. Orange na siya. Orange na. Red. Red. Red Red. siya. It's red. Kung tanaw ka sa conscious orange siya. Erwin Gonzalez, of course, Danny Pornes Salomante from Dallas, Texas. Baha man ko no sa ila to? Mutuambal No, mutuambal ko kaina. Kaya nauna ko basa. Si Maninay mo Vanessa Mayo. Maninay mo Maninay, kumari. Kumari. Kumari mo gali. Happy New Year! Happy New Year, Ma'am Van! Subong to ila mo. Manog pa na sila, celebrate na sila sa New Year dito, no? Kaya subong na siguro hapon ito sa ila. Oo. No, mga gabi, no? So, sige. Happy New Year dara sa inyo. Nida Olarte, Happy New Year to all, man. Sige, Aksyon Eden. Good morning, of course, Bia Jonathan. May agagid sa imo kumpare ko ni sigli. Pare, good morning. Judy Dunn, good morning man. June Ceballos, good morning. Grabe ang ulan, yes. Nag-aabot ko nag-aulan pa subong sagwa. Nag-aulan kina pag-abot ko eh. Cory Vidaha, hi ma'am, Happy New Year. Halong-halong ka dira. Joval Trinidad, good morning man. God bless always. Thank you so much. Happy, prosperous New Year, Connection Boy. Salamat. Leslie Lacurom Moquero, good morning. Jory Montiliano, Merby Torvilla, good morning man. Noel Amar, of course. Happy New Year to you and your family as well. Kagkay, Miss Dorel. Palambot na kay Aksyon Dorel. Labayen, Eduardo Jr., Happy New Year, Aksyon Radio Bacolod. Good morning, everyone. Salamat. Salamat. Kay Suzette Plumeda, maayong agaman and good morning sa Bago City. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, Happy New Year. Sa kay Jean Borom, good morning na sa inyo. Si President, wala pa kamugtawa. Guro guro to nag 5 litros guro to kagabi. 5 litros. 5 litros, grabe ba? Patsanay ba? Christina Magbiray, kay Tris Bihans. Good morning sa inyo and Happy New Year. Yes, of course. Sa akon man maninoy, Captain Joseph, Captainina, kag Captain Jun Giliba, good morning. Good morning sa tanan ko mga maninoy except sa iba dyan.
Kalain. Manina John Chong, good morning. Kalain na si Aksyon Boy. Ikaw bala? Ikaw bala ka, lain si mo, palo ka, may mga tao nga, inablang tugyanan mo sa ulubrahon bala. Oo. No, yambal. Yambal daan. Tugyanan mo sa ulubrahon. At sige lang, abay lang sila na. True. Istoryahan tala na karon, no? Kalain. Sa kay Susan Jaime Allen, Happy New Year dala sa inyo. Kay Rose Wenner sa Germany, huwag kakabidiya ka kung ano ang time difference na ton sa Germany. Wala kay pa Dia. ko ka pa Germany. Ay, gali ka. Ang May germ lang ko, pero wala ko pa may germ. germ ka. May German Shepherd pagid. True. Ang pinaka-experience mo sa Germany, German Shepherd lang gid. Yes, amo lang gina siya. Hindi ka mo kilala na ni Adolf Hitler. Hindi man. Hindi ka Do mo... basi ng mga ninuno Hindi ka mo... Pero related nasa kuno kay Jose Rizal. Sino? Si Adolf Hitler. Oo, istorya nakakaroon bla. Nagubra ka naman sa patis ang mga... Paano mag-related? Tapos nakatuto sa Germany. Istoryahan ka gani. Karon lang bala. Ate, sige. Stand by na sa aton nga dugang nga mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10%. Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpanguna si Davao City Mayor Sara Duterte bilang number 1 nga posible kandidato sa pagkapresidente sa 2022 elections. Ini ang base man sa resulta sa pinakauli nga survey sang Pulse Asia. Nagapita sa survey nga 26% sa mga respondents ang nagpili kay Duterte. Sunod si Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos kay Senador Grace Poe nga may parehong 14%. Si Manila Mayor Francisco Dumagoso o kung Mayor Isko Moreno ang may 12% samtang si Senador Manny Pacquiao ang may 10%. Si Vice President Leni Robredo ang may 8%. Sa pagka-vice presidente, nanguna naman si Mayor Isko, sunod si Sara Duterte, Senate President Vicente Soto III, Marcos, Pacquiao, Senador Bongo, kag Sorsogon Governor Francis Cheese Escudero. Ang survey ay may 2,400 ka-adult respondents. Nagipatigayon sa Nobyembre 23 to Disyembre 2 pagi sa face-to-face interview. Ginpalayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga mahimo madulaan sang lisensya mga doktor nga nagahatag sang COVID-19 shots sa mga pumuluyo sa piyak nga wala pa sang aprobado nga bakuna. Sa joint statements ng Health Department kag Food and Drug Administration, ilagin pahayag ng ila pag-imbestigahan ang mga pagpasulod sa mga smuggled nga mga bakuna, ilabi na ang mga doktor kag ibang nga medical professionals nga nagapatigayon. Ginbulgar man ni Duque nga may report sila nga nabaton nga may pila ka mga politiko nga imbolbado diri, kundiin ginaligar nga nagsapol sila sa isa ka hotel kag didto ginapatigayon ng pagpangbakuna. Ginkondenar sang duha ka miyembro sang Makabayan Block sa Kongreso ang operasyon sang militar sa Iloilo kag Capiz nga nagresulta sa kamatayon sang kapin 8 ka mga tawo sang Miyerkules nga adlaw Disyembre 30. Sa statement, ginpahayag ng House Deputy Minority Leader kag Bayan Muna Representative Carlos Isaganid Zarate kag Bayan Muna Representative Eufemia Colyamat nga ang napatay mga miyembro sang Tumandok Group sang Indigenous People. Una ang palayag sa tropa sang gobyerno nga ang mga napatay ang ginaligar mga miyembro sang NPA nga nagbato sang ginserbihan sang warrant of arrest. Ginangot ni Zarate ang ining insidente sa Disyembre 27 nga 6 ka mga mangungumang napatay sa raid sang kapulisan sa Negros Oriental. Suno kay Zarate sa idalom sang liderato ni PNP Chief General Debol Sinas, ginakabig sining normal na o kung norm na ang questionable kag madugoon nga operasyon sang otoridad.
Sa separado nga statement, ginkondenar man sang Kabataan Party List ang amo nga insidente. Sa katapusan nga balita national, nakarecord naman ang DOH sang 1,541 kabago nga COVID-19 cases sa Pilipinas kahapon nga adlaw Disyembre 31. Bangod sini nagsaka na sa 474,064 ang total confirmed cases sa pungsod Pilipinas. Sa datos nga gipagawa sa DOH, pinakadamong bago nga kaso na record sa Quezon City nga may 101, Baguio City nga may 79, Manila City nga may 67, Rizal nga may 65 kag 59 naman sa syudad sang Davao. Sunod sa DOH, may 296 nga bago nga nag-ayo sa masakit nga nagdala sa kabilugan nga 439,796 total recoveries. May 14 man nga bago nga napatay nga nagresulta sa 9,244 ka death toll. Ang Pilipinas ang mayara na lang sa karon sang 25,024 ka aktibo nga kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 37. Good morning kay Claire, kay Bonodi. Happy New Year. Kay Rodely Gumayan, sa kay Lelani Nifras Espida. No? Galacia Avlas, Happy New Year man from Vancouver, Canada. No? Kag sa kay Kelly Jelly, dira sa USA, Happy New Year man dira sa imo. No? Sa tanan-tanan naton nga mag-aksyon, Happy New Year. No? Kag siguro ano man patindugon ta kapitan ako bing imo nga full bad deal. Bebe patanaw sila bisang imo nga amo man na sige. Sige. So sa tanan bisan nga amo ning gusto ginasugatan naton nga kabay pa nga ining 2021 we are hopeful nga mangin mas maayong atong pangabuhi sa 2021 ikumpara sa 2020 nga tama gid ka babudlay. Yes, correct, no? Action boy. Bawi-bawi kita dapat lahat tayo para masaya. Let's just be hopeful. Kaya ang hope mo na nga pa sige sa aton na mo na nga hatag excitement sa kabuhi na mo nga we are hoping for something bla. Yes. So hindi tagit pagdulaom ang dulaon ng paglaom, no? Kag ang pagpangamu dance ang pagpangamuyo. Action boy. Nan kabay pa tanan-tanan kabay pa nga ining 2021 would be a good year for you. Ano sa mong angkon gani ang for me Year of the Ox. Year of the Ox. Yes. Ano nga ox? Metal? Wala ko kano kung do. Kaya may mga aran na metal, wood, fire. Muna sa daw. Tanawan ta. So mas mahinig guro kay last ang 2022 ano year of the rat dito ya mo. Di ba? 2020. My year. Rat dito ya. Yes. Tinarat-ratahan din kita, no? Anyway, sa tanan-tanan, have a blessed New Year and have a bountiful New Year sa tanan, no? Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby kita. Sa mga adlaw, masugod kita sa aton nga year-end report, no? Ang mga hitabo sa bilog nga tuig sang 2020 gin-capsulize naton para madumduman ninyo bala ano bala ang nagluntad nga mahitabo sining 2020. Mabatian na subong sumugod pagkatapos sini so wala na kita karon sa Action Balita Morning Edition. Okay na? So year-end report kita pagkatapos ang atong sini nga pagpangaragad karon nga aga. Ang inyo diri nga news team Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.